Sa katawhay sa shoreline sa beach, pwede ka maka-walking o kung makadalagan. Wala may mapugong sa imo kay matawhay diri. Ay! Oy! Oy! Modern kubo sa higad sang baybay. Ang bala sa baybay, nagaagaw-agaw gray kag puti, matinlo, well-maintained. Kag ang tubig sa baybay, matinaw. Ini ang shoreline sa Barangay Linawon sa Banwasang Kawayan sa Negros Occidental. Kung nagabiyahe ka pa south, ini ang ginateka mo nga baybayon samtang yara ka sa salakyan nga nagabiyahe sa highway. Antes ang ikaduha nga talaklaron nga bukid sa highway sa Kawayan going to Sipalay, malabyan ining gamay nga bangga. Pagsulod mo diri, ang ini nga modern kubo ang imo matupan. Ini ang ginatawag nga love shack. May gate kag may fence ang property. May modern kubo nga himo sa kahoy kag glass. May duha ka mga bedrooms. May yara man sang banyo. May sala. May kitchen. Kag, may malapad nga terasa nga overlooking na sa baybay. Anami diri sa shoreline kasi nga part sa Barangay Linawon diri sa Kawayan kay man ang ilang shoreline matinlo ya. Kun ay tay ang tubig nagasaka diri sa kapunuan sang lubi. So basically pagwa mo sa area sang love shack, lumpat ka na lang sa dagat kag langoy. Labay man ang akon, kape with benefits ang gusto mo. I-try na ang Blue Turn na Supreme Coffee Blend available sa leading drugstore sa Negros Occidental. May malapad pa nga space sa tubang sang property nga pwede maset upan sang tent. May tambayan kag may dirty kitchen. Swak ang ining lugar para sa bonding sang pamilya kung imnanay sang barkada. Ang shoreline sang Linawon, matahom, matinlo, malaba, kag hindi gutok. Kalabanan sa mga naga-idas diri abi nga mga propiedad, private property. Sa maglabay sa highway ang Australian national nga si Glenn Love, naluyagan nila gilayon ang lugar kaag nangita sila sang iya misis sang mabakal nga propiedad diri. The first time I came to the Philippines or came to Negros is we just caught the bus to Sipalay, right? And the bus is going around and I looked out and I saw this area and I thought, oh wow, it's so nice, right? You fall in love with the place. Yeah, and then so I made lots of inquiries, and the people said, yeah, we will subdivide, and so I was the first person to buy a block here. Si Glenn isa ka musician nga nakabase sa Banwasang Hinigaran. So you're a musician also? Me, yeah, Okay. songwriter, singer-songwriter. Wow. When I was young? When I Never was mind. I never needed anyone. Yeah. Making love was just for fun. Those days are gone. You know that song, you know, Yeah. of course.
Sa kusina, pwede ka makaluto. Kumpleto na sa mga gamit. Ang imo lulutoon, lawas kag katarungan na lang gid ang imo nga dalon diri. Daw ara ka lang literally sa balay mo. Pero sa higad na sang matahom nga baybay kay kumpleto na ang tanan. Kag ang pinakamanami sa tanan kay very affordable ang lugar. Kung weekdays, marentahan mo ang Bilugaw property for as low as 3,000 pesos. Kung weekdays. Kung weekends naman, kag kung holiday, 4,000 pesos. Good for 6 na inakatawo. Kag sa kada excess o kung sobra nga tawo sa anom, plus 300 pesos per head. Private ini gani, kamo lang sa imong pamilya kag barkada ang makastay diri. Kung nagapangita kamo sa lugar nga ma-enjoy ang beach kag magpakalinong, wala nagaginutok, ini ang lugar para sa inyo. Siling gani ni Glenn, sa nakatinir siya diri sa Negros, nalipay siya nga nadiskubihan niya ang sikreto sa probinsya sa sur, ang matahom nga baybayon. Pero ang pinakananamian niya sa aton nga probinsya, amo mismo ang mga pumuluyo diri. It's a good secret. It's a well-kept secret, Negros, especially this southern end of Negros, the Sapale and around the bottom. It's fantastic. I love it. But you know what? And every foreigner will say this, the best part about Negros is the people. The people. Yeah. Most of my best friends here are Pinoys. All my mates are Pinoys. That's the best kept secret of Negros. Yeah. It's people. The people, right? I have so much fun here and so many laughs with the I love the sense of humor here. The sense of humor is so good, right? For reservations, i-message lang ang ilang nga Facebook page nga Love Shack Negros. Nagahilapit na ang summer. Malapit na lang ang Holy Week. Basi gusto nyo i-consider ining Love Shack diri sa Kawayan nga bakasyonan. Hindi mo na kinahanglan pang mapalayo-layo kay Mandiri pa lang sa Negros. Bastante ka na sa mga matahom nga mga beach resort. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Grooming, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel, Cast Negros. Hindi po kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping Grooming!